Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tag palamati. Kamusta ang mga ka-action naton nga naga-monitor na from sign on to sign off diri sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong hapon sa liwat sa tanan nga nakatutok man sa ilatag sa iya ka mga transistor radio and via Facebook Live. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Inday talos temporaryo sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. I will hear from heaven and heal their land. Medyo mapaang sa karon ng aton yung nga panyampo sa subong man nga adlaw sang Biyernes, Abril 30, tuig 2021. Manamin isubong ang yuhom sa mga dugay-dugay makabato na. Dugay-dugay makabato na sa ilang nga sweldo. Okay, tapos bulan subong. Ang mga kaaksyon naton kung may bilin pa sa hapit ni Danay sa grocery, agud ang makapangumpra man sa mga kinahanglanon sa sulod balay. Mga sulod anon dira. Kag iban pa yang mga kinahanglanon para sa masunod nga semana. Kamusta man dira mga ka-action naton nga bira pa kuso sa nalamhan. Natingob-tingob get. Iting nalang pagka buwas naman. Kaya iban tikon ka isa Friday pa lang. Kung na hindi nagin man sako amat-amat na lang na ginapang labhan. Ang iba niya ginahuluman lang danay kay pagka aga or buwas sa aga abi dra naman yang sige anhon gid tukahan ang lalabhan. Ano bala ang dapat naton nga mga istoryahan sa sumong nga hapon? Pero antes ang tanan diri kita anay sa aton nga lakat sang panahon. Kay ang easterlies amo sa karon ang nagaapekto sa bilog iya nga pungsod. Ang forecast man sang pag-asa, ang Western Visayas, dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ina nga pagtupa sang ulan. Bangod sa easterlies kag localized thunderstorm. Mahinay naman tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan, aminhan na sidlangan. Ang mabatyagan karon sa bilog nga isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay, tubtob kasarangan ang pagbalod. Kaina nagbutlak si Haring Adlaw na 5:30. Pag ini naman magatunod alas 6 karon iya sa
gabi. Ang aton temperatura yara karon nag-range sa 26 to 32 degrees Celsius. That's why nga ang kapaang sa panahon nagapabili naton iya nga mabatsyagan. Isang gani nga nagaulan-ulan sa pila ka portion, diba? Ang kaginot feel tagi Japon. But anyway, diri kita sa pila man ka mga istoryahan naton sa subong iya nga adlaw. Adumduman nyo sa Wednesday, no? Sa Wednesday, ang 15,000 doses sang Sputnik 5 or Sputnik V vaccine. Iya ini siya ka Russia. Nga kuntani, maabot ini siya last Jes sang gabi sa tong adlaw sang Miyerkules. Galing kay wala ini siya nakaabot bangod man sa logistical issue. Isubong nagpagwa sang statement ang ano tawag ni? Philippine Ambassador to Russia na si Carlos Soreta. Hambalya May 1 was Sabado, no? Was nga adlaw kinalauman nga mag-aabot ang 15 doses ini siya trial order sa Pilipinas sa COVID-19 vaccine sang Russia. Karon i-share ko mandugang sa inyo ang detalye. Kag isa pa, ini subo-subo ini siya nga balita given sa karon nga nang ara balang presensya sang COVID-19 sang ini nga survey nagapakita kung do ano ka naapektuhan, no? Do ano ka naapektuhan ang palangabuhian sa mga Pinoy. Kaya nagwa diri sa survey. Ang napatagayon actually sa survey ining Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute o kon DOST-FNRI. Nagwa nga anom sa napulo ka pamilya sa Pinoy or pamilya nga Pinoy jutay o kung wala nasang may makaon bangod iya sa COVID-19 pandemic. So ina karon ang i-share ko mandugang sa inyo kung ano pagidiri ang mga ginalantaw iya, no? Ginalantaw man nga mga porsyento sa survey nga ginpatigayon iya sa DOST FNRI. Ang ato naman iya nga topic sa subong nga hapon para sa aton nga FYI. Ang mga ka-aksyon naton sige sa gihapon, di ba? So, hindi ka dyan malikawan nga malagaw, na? Malagaw sa mga suba, sa mga baybay, na? Or even gani sa swimming pool, na? So, subong ang aton ang ang aton nga topic, na? Ang aton nga topic sa subong nga hapon para sa aton nga FYI, caution nga daan. Hindi basta ubog dira sa tubig kapin pa kung hindi nimo sigurado kung ano ina siya kadalom, na hindi man kagang isa pa hindi mo man mapiho kung ano dira ang mga posible magtapik sa imo, no? Mga sapat-sapat kun kaisa ibot ka na lang nagpangbatsyag ka na nang halay ka na lang pangalot kay gali may nakasalawid ang imo yang tiil. So, ang aton nga topic, ano bala ang safe, no? Ano ang mga dapat nga himuon para iya sa safe nga paglangoy or pagpaligo dira, particular na sa mga suba. Kay tikon subong, budlay kun magkadto sa baybay. Iti may mga resort man subong, beach resort subong ginadumbalian, no? Para iya sa tawo, kay since nga gina-implement ang social distancing. Kaga ang mga social gatherings pagid balati ginalimit man ina. So ang pila sa mga ka-aksyon naton kun kaisa, kun bat siya ginot mga kabataan, ang obra didto nagapaligo sa may suba. So ina karon ng aton iya nga topic sa aton man nga FYI. Kag syempre, ang sulat man nga ako niya pagabasahon nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We.
also ang aton man nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. 1:48 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Sa iluhan ko danay or balikan ko anay ang aton man nga mga balita sa national. Kaysa karon ginalauman nga mag-aabot sa Mayo 1 kun buwas nga adlaw. Ang una yang shipment. Una nga shipment sang 15,000 doses ang Sputnik V vaccine nga nagbiyahe or nagabiyahe na sa karon gikan Russia padulong diri sa Pilipinas. Ini man ang ginkompirmar ni Philippine Ambassador to Russia, Carlos Soreta, sa isa ka Facebook post. Una diri sa nasiling ko kaina wala ang nasambit iya nga trial order kun tani Miyerkules ini siya sang gabi mag-aabot. O galing bangod sa logistical issues, particular ng pinakano sini is ang natabo ay ang ginpagwa balang statement man ni Presidential Spokesman Harry Roque nga wala iya sang direct flight from Russia to Pilipinas. Galing kay sang nagpatigayon iya sang Talk to the Nation address si Presidente Rodrigo Duterte sa tung Miyerkules dirigin mention ni Secretary or Vaccine Czar Secretary Galvez ang ilas nga update ni kung sa diin may isa ya ka airline may isa ka airline nga nagpasugot nga sila ya ang magakuha sila ang magakuha sang sining bakuna diretso diri iya sa Pilipinas. So, amo to nga na-solve na. Ang isa pagaling ka problema naman kay ining Russian vaccine naga-require ini siya sa negative 20 degrees Celsius nga storage. So, tendency sini may pila lang ka mga makabig urban city siguro ang maka-avail sini iya nga bakuna kay ang iban alang-alang gid sini kay pila bala yang usual, Ari amuning dog medyo pinaka kumbaga sa tao pa sensitive nga bakuna kay man mo na ganit naga-require siya negative 20 degrees Celsius. Mabudlay na siya kay kung hindi mo na malambot nga requirement tendency it's either nga maapektuhan ang ang bisa sang sining COVID-19 vaccine or hindi na siya magamit, 'di ba? Kanugon lamang. So sa karon may ara sang supposed to be kay 'di ba maabot kun tani ining 15 doses sang Sputnik V sa tong Webes galing kay naapektuhan bangod sa logistical issues, naapektuhan man diri ang kun tani mag-aabot pagid 480,000 doses sang bakuna. Ang nakaabot lang iya nga kadungan niya kun tani ining iya ka Sinovac vaccine which is 500,000 doses nga muna yan naka-timing or nakaabot ya diri sa Pilipinas. So subong paabot na lamang ginapaabot na lamang sa Pilipinas buwas nga adlaw ang shipment sang sining 15,000 doses sang Sputnik V vaccine. Isa pa naton kabalita sa national. Ining nagwa nga survey agin patigayon sang DOST FNRI o Department of Science and Technology Food and Nutrition Research Institute umpisa Nobyembre 3 tubtob Desyembre 3, 2020 nga anom sa napulo ka pamilya nga Pinoy jutay o kung nagbanti wala na gid sa may makaon bangod iya sa COVID-19 pandemic. Ini or base sa resulta sang survey 62.1% sang pamilya nga Pinoy ang naga-eksperyensya sang moderate to severe food insecurity. Meaning do haluson sila ay makakaon sa isa ka adlaw. Agdugang pa
71.8% or kung isip-isipon, 72% sa mga respondents ang napilitan nga maghulam sang kwarta agod ibakal sang pagkaon. Samtang 66.3% naman sa respondents ang nagakadtuya sa ila yung mga himata agud nga magpangayo sang pagkaon or hindi gani sa ila tupad balay or ang iban sa ila mga abyan. Amo ng problema. May 30.2% ang muling nagapangita sang ideya, nagabaligya dira or nagabarter kabaylo sang pagkaon. Halimbawa, may ara na sila abi nang may ara sila sang tanom. Baylo nila ya utan. Amo na nga mga ang ilang ibaylo is tawag na mga plantita na blahaw na baylo nila dira bugas, di ba? So mo nang ilang ginahimo barter system nga ginatawag. Samtang masobra naman sa 21.1% sa mga adult nga honestly tutuod giniya nga sitwasyon. Ang mga amay or iloy nga nagatrabaho bala ginapitan ang ilang kaugalingon para lang hindi makagasto kay man ang ilang ginapanumdom nga makakaon ang ilang kabataan. 21.1% ina sa mga adult Filipinos. Hindi ta gini mapaiway kay ti subo nga pandemic bilogid man nga kalibutan affected, di ba? Given nga kita diri sa Pilipinas, ara kita nabilong kita sa mga pigado nga mga pungsod, kung hindi ka iya magtinguha, tendency amo gining imo nga maabtan, amo gining imo maabtan. Pagkay lang naton nga madula na ining COVID-19 kay para iya sa amat-amat mabalik naman ang normal nga gihos ang tao, ang paggagwa bala nga no need na magsuksok face mask, no need na magsuksok sang face shield, di ba? Doon nang wala ka na sang pamensaron nga may ara sang presensya sang COVID-19, ina ang aton iya nga always gid nga ginapray. Kahit ti mabudlay kung isa sa aton pamilya, hindi mo pa nga daan ma-make sure or hindi mo pa mapiho kung daw kalala ining COVID-19 unless na lang siguro kung ikaw mismo ang mag-experiensya, no? Pero ti palayo lang na naton, no? Wala ta na ginapangabay pag ang aton always ginapray nga madula na ini. Diba? 1:56 na kita, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga pagbalik sa aton yung mga ka-aksyon para naman sa aton nga FYI portion. Ito na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pinggan. Padayon Aksyon Radio.
kasinatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin. Kag pabalik din sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod, ini si Inday. This time, dili na kita sa aton man nga FYI portion. Ang aton nga topic, ano ang safe, no? Ang safe nga himuon sa inyo dira paglangoy sa mga suba. Kay subong ti damo sa aton labi gid sa diri sa probinsya na aton sa Negros Occidental. Damo diri sa aton area nga may mga kasubaan bala. Kay wala pa na tapos ang summer, mga kabataan kun kay isa nami gid mag kadto ya sa mga suba kapin pagid ko naga makatinaw-tinaw bla kayo modo ka nami ubog dayon no apang hindi man malikawan kun kay isa no hindi malikawan kun kay isa may mga reported bala nga nagkakalunod kay man hindi gali kahibalong maglangoy amo na ang mga number 1 gid naton nga mga dapat pagbantayan no mga dapat naton bantayan agud yang safe man ang aton nga pagpaligo. Sa na-mention ko na, number 1 ginaton nga tandaan ining issue, problema kun kay isa, kung hindi ka hibalong maglangoy, resulta, kapin pagid kung magbutungay ka mo dira, wow, pagkalunod nga ginatawag. Honestly, madasig lang giniya nga hitabo. Pila na ka segundos kun kay isa. Kung hindi ka hibalo maglangoy or kung kahibalo ka gid man maglangoy, pero ina ba lang gin nabuyutan kasang imo ya upod. Uso na ba lang aga na lumsanay ka mo da iya. Mga sunlog-sunlog lang na kun kay isa, pero budlay na, di ba? Ang pagkalunod, malikawan, kung may araya sang husto nga paghalong nga himuon. Likawan ang paglangoy sa mga suba nga dasig balang current sang tubig. Kay tendency sina anuron kagid. Dapat mangin alisto man sa mas madasig nga current sang tubig.
Labi na kung madalom ang area, no? Madalom ang portion sa imo iya ginapaliguan nga suba. Ang current nga ini, no? Ang iya bala nga ilig kung kusog ina siya, amo nang pinakakululbaan. Kay man, may tendency gina iya nga dalon ka, kapin pa, kung ang ina nga area, ang nalabayan mo bala, kusog ang current, tapos, mga bato-batuhon, may tendency nga, matumba ka, matumba ka, madala ka, mabagnos ang imo iya nga lawas sa bato. Amo na ang mabudlay. Kag ang isa pa, kung hindi man masarangan sa imo iya nga kag hindi ka man bala kahibalo makahingagaw syempre para makahalin ka sa sina nga nga area nga kung sa diin ti kusog ang currents ng tubig, may tendency nga basi bala kun ang inang area or ang inang suba. Di ba may mga suba yang kun kaisa lapos sa baybay, amo na ang mabudlay. Pero, amo na dapat pahanumdumon ng kinahanglan ta gining pamensaron. Bisan pagani, may mga upod ka, na? Bisan may mga upod ka pa, hindi gid magpatuga-tuga, magpaligo ya sa suba, nga amo na grabe kasulog ang ilig sang tubig. Kung kaisa naman, may mga senyales o kung paandaman, may ara kun kaisa nga nabalang mga suba, no? May ara kun kaisa nga mga suba nga kibot ka na lang nagagulpi daludo ang damo yang tubig. Amo lang kakululbaan. Wala ka kahibalo, sige na paliguan mo dira nga area, abi mo okay lang sa gihapon didto gali sa babaw nga portion. Shadow na to ka taas sang tubig kay gali nagbaha didto sa nagbaha na sa mga bukid na mga portion amo nang kakululbaan. So importante man ina kinahanglan magbatsyag-batsyag man kita kay basta mga amo na daan nga area kin mga suba bi mga lapad kaayo di mo gina mampiho. So dapat kung ginahambalan dira nga sa mga pangilid lang magpaligo, hindi na ito magpatunga or hindi na ito magpasaga-saga. Kay man, mabudlay inaya. May ara pa nga daan nga suba ang mga bato bala, given nga gakalabayan sang tubig, madanlog. So, amo pa ginaang halalungan. Ang ikaduha, husto nga teknik sa paglangoy. May aras man sang teknik sa paglangoy. Importante nga mahibaluan kung paano maglangoy sa husto para iya nga ma-enjoy nimo, di ba? Ma-enjoy nimo ang pagpaligo, ilabi na kung lapit ka mo dira lapit ka mo dira suba. Dapat mabaskog ang imo iya nga lawas. Inablang kahibalo ka magkapakapa. Sa amon daw mo ng term mo, ikapakapa mong imo nga tiil. Sakto na action norms, ikapakapa nga term. Magpaligo ka. Kapin pagid ko na lawig nga oras. May ara pagina sa mga teknikon ka isa. Kung gapaligo ka mo sa suba tapos ang area is dalom, may tendency gina nga kun kapuyan ka na bala mabiring imo nga tiil, mabiring imo nga tiil. Amo na kun ka isa ang halalungan, amo na kun ka isa ang halalungan kung sa akon kung ka-encounter ko na ang kung sa Tagalog ti pulikat bala nga ginatawag. Amo nang nakakabatian ko man doon di sila ka-familiar kung kaisa maghambal nga nagbiring ang tiil. Pero kung maghambal ka gani nga pulikat, tsindihan nila. Sige So amo na kung magpaligo, di ba? Magpaligo sa suba, importante man nga dapat kahibalo ka, Kahibalo ka maglangoy, kahibalo ka kung ano nga stroke ang imo nga himuon sa paglangoy kay para na ma-enjoy mo man ang pagpaligo. Para naman iya sa mga ginikanan nga may mga dala-dala nga mga kabataan, pasok-sok
okay na lang sang life jacket ang inyo yung nga bata. Magod na make sure nyo, di ba? Kay kung kaisa do hindi gid malikawan, talikod ka lang amo na may kwaon ka lang pagbalikin mo kung di pakalambot ang imo yang nga bata. Okay, do gusto mo na nila mag-enjoy kapin pagid kun mga damo nga tawo. Do gusto mo na to nila mag-intra. So dapat halong-halong gid kag di mo na extra extra gid nga mabinantayon ang mga ginikanan sa inyo dira nga mga kabataan agud nga hindi mabutang sa delikado ang inyo nga kabuhi sa pagpaligo sa mga suba. Ang ikatatlo, nami mani ang ginatawag body-body system, no? Familiar ka mo sina? Na magpaligo, no? Magpaligo, hindi ka mo dapat yung magseparar. Hindi mag-separar sa iban or sa mga kaupod ninyo. Ang dapat ang updo ninyo kung magpaligo gid man inang kahibalo man maglangoy. Tapos mas nami gid gani kung pila ka mo kabilog ang nagapaligo kay ma-make sure mo gid nga if halimbawa kung may putang dira abi nga do na hindi na sa mayo ka butwa, no? Kay nagbatsyag sa abi biring iya nga tiil hindi na hindi na sa makapaibabaw. Abtik may mabulig damo, di ba? Kung kung duwa lang kamo abi for example ti isa dara sa inyo nalunod, may tendency kun kaisa nga kung maalang-alang, di ba? Ang ubra kapakapa na sila. Kay gusto nila iya nga makapangita blas ang may makapyutan, ti budlay na siya. Ti kun makapyutan ka dira sa imo nga upod, kamo lang nga duha, may tendency nga pasalupon niya man ka. Or may tendency nga niya ka, abahan niya ka. Di ikaw naman to yung mapapanaog. Kung hindi ka man kadala sa iya, budlay na. Budlay na, tiduhagin ka mo ang malumos. So, sa mga amo na gani, sa mga amo na, ako niya do, gamay lang man nga idea lang sa aton yung mga ka-aksyon. Kung magpaligo, nami gidya kung damo kamo, di ba? Nami kung damo kamo, hindi nga duha lang kamo nagapaligo tapos layo pa kamo sa mga kaupod nyo dira. Namo nang budlay kay man, hindi agad-agad bala mabuligan ang isa kung ang amo nang iya nga upod halimbawa lang nalumos kay budlay na ilabi na gid sa mga kabataan. Ginaubran abla kon kay isa mga adult na ginabitbit ang ilang manghod or ang ilang gani nga hinablos or ila mismo bata sa dalom nga portion sa suba. Mayo lang kung tungkad mo pa kay masaligi na iyang bata sa imo, diba? So muna dapat maghalong-halong gid. Ang ika-apat, manginalisto sa mga ginalangoyan dira nga area. Importante nga alisto ka bangod kun ka isa may portion sang suba, no? May portion sang suba nga abi mo nabaw pa kay gali dalom na. Or may portion sang suba nga inabalang ng balas, budlay na ang balas kay kun kay isa ti syempre ginaanod man na sang tubig, abi mo do wala lang nagagiho, kibot ka na lang ara ka na sa dalom na nga portion sang suba. So kung hindi ka kahibalo kag kung hindi ka man makahingagaw, amo na ang budlay. Ang ikalima, ang peligro sa mga mikrobyo. Hindi pa ang swimming pool gani may arap man damo. Ang ihi plahaw kay ti sa swimming pool, di ba? Damo ka palaligo kun kay isa, hindi mo mapiho. Sa mga suba naman, may ara kun kay isa nga given sa karon do laka ka na lang makakita, suba siguro nga tinlo pa ay, no? Laka ka na lang gid kayo nga inablang for example, mainom pa yung blahaw. Unlike sang una nga, kung may makita ka, suba,
Ang iban gani, ginaano pa na ginagamit pa ang tubig halin sa suba as sabaw sa ilang yung luto, di ba, Action Elms? Sakto man ka. Na ginagamit ako kay Karimis, sorry. Ang term nga nabatian ko na sakon nga amay. Sorry, di Papa. Amo nang iya nga term ka ano bala ka kung sa aton pa do ka nami siya bala nga do ka tamis no. Amo na ang naanhan ko na tandaan ko sang una. Ini istorya mala ni Papa samon. So amo na nang subongya hindi mo na gidya mapiho, di ba? Hindi mo na mapiho kay ba wala ka kabalo. Ginapaliguan nyo sa babaw to gali. May balay to. Alams na, wala sila big sample CR. Wala ka ba may nagalutaw-lutaw na to nga nagaupod-upod man sa imo lutaw-lutaw. Amo na da. So, dapat halong man. Kag ang iban pagid may arakon kay isa mga sapat-sapat bala sa suba, no? Nga kung hindi ka familiar, tingala ka na lang nga do nagbatsyag kada no, nangatol ang imo iya nga tiil. Dapat amo man ang mga halalungan naton. Kag syempre, sa liwata sa mga ka-action naton, importante gid nga ikaw ya mismo, no? Ikaw ya mismo antes ka pa man maglusong sa tubig or antes ka pa man utaw-utaw sa tubig, utaw-utaw dira. Make sure mo na nga daan kung ano dira ka safe. Hindi man na silinga kung magkadto ka sa isa ka area or sa suba abi. Hindi man na nga wala ginada tawo, may iban ginada nga nagapalaligo ang mga lokal bla or mga taga dira. Mangkot-mangkot ka kung din nga portion sang suba ang dalom or din nga portion ang may damo bala bato-bato nga kun kay isa ti makapila sa imo. Amo na ang mga ipapamangkot mo para iya kung magpaligo ka gid man, at least prepared ka na I mean, sa mga amo na nga mga sitwasyon. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:20 na kita. Kagamo yadto ang aton iya nga FYI sa subong nga hapon. I hope makabulig ina sa aton nga mga ka-action, ina binagid sa mga mahilig dira, no? Mahilig or lapit sa mga kasubaan para iya nga extra halong man, no? Sa inyo iya nga pagpaligo. Sa aton nga mga ka-action, standby kay sa siningatin ni on. Dili nakita sa pagbasa man sa sulat, nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa Okay, ang aton letter sender sa subong nga hapon. Nagpatawag lamang sa kay Sarah. Kaya ang sulat ni Sarah nagasiling, Dear Tita Wilma, tawag lamang ako kay Sarah, isa ako ka manugbaligya sang utan sa merkado, Tita We. Sabi mo, tita, ginabaton ko nga sala ang nahimo ko bangod sa pihak ka isa ako kadalaga, pero nagpatol ako sa isa ka pamilyado na. Stay
Stay-in ako sa akon amo. Kag gikan man ako sa probinsya. Pareho sang iban, nahulog ako sa inablang sunlog-sunlog sa mga kaupod ko, tita. Kag wala ko man ginahandom ini nga sitwasyon. Ang akon istorya, ini natabo nga kon sa diin, may isa ako ka kargador nga kaupod gid perme. Kargador sang utan, tita. Kada kaagahon, siya ang akon kaupod sa pagkamada sa mga utan. Kag sa amon bala masami nga pag-updanay, tita. Makitaan ko ang iya batasan nga kabuot kag mapinalanggaon. Isa ka best sila, tita, samtang nag-uro istoryahan hay kami, na-mentionar niya sa akon nga may asawa siya kag bata. Galing sa akon bala pensar, tita, kay nahulog ako sa iya, do nalingat ako kung wala ko ini na konsiderar, tita, nga sitwasyon. Ang sa akon lang, ginapensar ko nga malipayon ako kung kaupod ko siya. Sa malipot nga istorya, tita, nahulog ang buot ko sa iya rason nga halin sa pagtimpla sang kape, tubtub nga naglabot nga ginhagad niya ako nga matulog. Natupad kami. Akoon ko, tita, makapila na kabeses namo nahimo ang sala nga buluhaton. Pero mabaskog man ang pagpati ko nga basi magtapos ang tanan kung mahibaluan sang iya asawa. Inigid man bala ang nagakatabo kung ginpalangga mo ang isa ka tawo? Bisan sala na ang akong desisyon, gusto ko siya nga ipakigbato kag nagalaom ako nga mangin-akon siya sa ulihi, tita we. Hindi ko na siya malikawan. Tungod halos kada gabi, magkaupod kami nga duha. Subong, hipos ang tanan sa amon, tita. Nahadlok sila nga madalahig sa sala ko nga nahimo. Apang para sa akon, tita, sarangon ko nga antuson kung ano ang mangin resulta sa sitwasyon namon sa karon. Wala ako nakahibalo kung nagabusong na ako, apang kung nagabusong gid man. Gusto ko nga mabunag ang bata bilang bunga sa akon pagpalangga sa isa ka lalaki nga nag-ulikid kag nagpalangga sa ako. Sa karon, tita, wala pa naibaluan sang iya misis ang amon sitwasyon. Pero tubtub sa karon, wala man nagakadula ang akon pagkabalaka nga sa pag-abot sang panahon, magbulagay kami nga duha. Tita we, salamat gid sa pagbasa sa akon sulat. Ang tagpadala, Sarah. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:27 na kita. Kag amuyad to ang sulat ni Sarah. Nag-intra sa, tawag na? Sala gadya. Ano man, daw hindi ko kaano sang tinaga. Point bala is naluyag siya sa isa ka pamilyado na. Kag
gati tubtub subong, gaopdanay sila, wala kahibalo ang asawa sang lalaki. Aton karon pamatian ang mahatag man nga advice ni Tita Wet, and also sa mga kaaksyon namon, pwede man kamo nga makahatag sang inyo nga advice sa aton nga letter sender sa subong nga hapon sa kay Sarah. Mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sing panyawan liniment oil na. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon Sir Alex Montasa, mayong hapon. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon dirak. Ang sa Malaka and Gamala family also. Kay Miss Atia Kim Iriman, nga naga-monitor dira sa may Banwa sang Morsha. Salamat. Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Si Sir Neil Brian Navaluis, mayong hapon. Condolence kuno sa pamilya Gomez, Bagundol. Presidente dira sa may barangay Tinungan, Banwasang, Isabela. Rest and peace sa kay Mami Neneng Rodorga Bagundol. Halin ina kay Sir Neil Brian Valuis. Sa kay Sir Elmer Boyat Villamor, action on, mayong hapon. Naga-monitor kami diri sa La Carlota upod sa mga friends sa Environment and Natural Resources Management Office o kon ENRMO kag sa amon boss nga si Sir Noel Gamela. Salamat. Ma'am Maria Liza Danisa, good afternoon man. Greet niya lang ko no happy birthday sa iya nga bata nga si Edgy Simbahon
good health, and more blessings to come. Ma'am Virgie Olpinda, dala sa may Silinhong, salamat gid ma'am kag sa always iya nga pag-monitor diri sa Action na Radyo. Shout out ko no sa kay Roslyn de Bison. Upon sa ilang mga customer nga nagapamahaw sa may Calatrava. Sige. Salamat gid. Kag mayo lang nga pag-monitor man dira sa inyo. So Sir Alex Puentes, si Sir Noel Umanya mayong hapon. Naga-monitor sila kuno sa CCW Citizen Crime Watch sa Baguio City. Okay. Okay, CCW or Citizen Crime Watch in Baguio City chapter. Kay sa among president si Rogelio Canag, nagapatamyaw Pakol chapter. Salamat. Sir Amor Malayang, naga-monitor dira sa may barangay Hagimit sa La Carlota City. Salamat. Ma'am Christine Menyes Villalobos, dira sa Pandanon DSB. Salamat man. Andy Saludares, tamyaw niya kuno nga bata. Happy 14th birthday kay Leia Marie Saludares from Barangay MH Del Pilar sa Banwasang, Pontevedra. Salamat. Ma'am Lynn Galvez Sinaon, naga-monitor man subong. Maranda nga pag-tutok sa sininga-tinion na Ma'am Sinaon. Sakay Jude Galvez Makawili, mayong hapon. Always maniga monitor. O tamyaw gali ni Sir Alex Montasa, si Ma'am Vanessa Mayo, kag iya nga sister, sister and EFC, si Ma'am Kelly Jelly, kag kay Ma'am Lily King sa London, sa tanan nga katropa sang hashtag EFC family. Salamat. Estelita Oybanda, mayong hapon, watching from Dubai. Salamat. Sir Eddie Lawos, naga-monitor man sa subong iya nga hapon. Pahabol ko nun ni Sir Andy Salodares, si Joe, kundi si Josie, V.O., kagkagawad J.R. Vargas, monitor, di na ko to, monitor sila sa gihapon dira sa MH Del Pilar sa Pontevedra. Kay Sir Mike Muhammad Unyate, good afternoon. Wishing you a blessed day. Watching from Lamitan, Basilan. Greet ko lang sila ni Ma'am Jenny Torres and Elaine Kate. Salamat po and God bless. Sige, salamat man sa inyo yang nga pag-monitor. Continue lang sa pagpadala man sa inyo nga mga mensahe kay inatanan akon man basahon. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga gala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radio
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Mayong hapon sa imo, Sarah. Ang problema nimo nga nakarelasyon ka sa isa ka lalaki nga may asawa na. Kaya nagakahangawa ka nga basi, magbunga ang inyo relasyon kag magbulagay kamo. Una sa tanan, Sarah, dako gid nga sala sa imo pakigrelasyon sa may asawa na. Nakahibalo ka gid nga sa sugod pa lang nga may asawa na siya. Kag do pareho lamang nga ikaw ang naghatag sang problema sa imo kaugalingon. Ang mapanugan ko lamang sa imo nga sa mas temprano pa untatan mo na ina nga sahi sang relasyon. Tungod wala gid ina sang maayo nga padulungan. Ang sa akon lang, kabay nga hindi lang magbunga ang inyo relasyon. Pero kung matabugid man, wala ka gid sang mahimo kundi atubangon ina nga sitwasyon. Pero para sa akon, dapat untaton mo na ina. Gusto mo bala magkaguba sa isa ka pamilya? Gani samtang temprano pa, magdesisyon ka samtang hindi pa ulihi ang tanan. Mas magamo kon mabalaan pagid ina sang iya asawa. Ikaw na lang mismo likaw sa gamo. Kabiga na lamang nga nangin biktima ikaw sang sala nga relasyon. Hindi na paghulata pa nga mag-abot ang panahon nga basi bala mas maging magamo pa ang imo pangabuhi. Sarah, salamat gid sa imo pag-share sang imo nga problema diri sa This Is My Life. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:41 na kita. Kagamuyato ang mahatag nga advice or ginhatag nga advice ni Tita Wet para man sa aton letter sender sa sumong iya nga hapon sa Kaysar. Kabay, ina magahatag man sa imo gabay sa imo iya nga mangin desisyon. Na bulag pa ni siya sa ginatawag nga paghigugma. That's why nga wala iya pagid totally na lantaw ang sitwasyon, no? Ang sitwasyon nga posible ba makaguba siya sang isa iya ka pamilya tungod man sa iya nga panindugan. But anyway, kabay nga ang ginhatag iyang advice ni Tita We, magahatag sa imo gabay agud iyang liwat mo mapatadlong ang ginausoy nimo iyang dalan kon relasyon sa paghigugma ang paghahambalan. Sa liwat sa kay Sarah, salamat gid sa imo ginpadala diri nga sulat sa This Is My Life. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:42 na kita. This time, diri na kita sa aton man nga horoscope
sa subong iyang adlaw, Abril 30, tuig 2021. Unahon naton ang mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Maghalong Taurus, maghalong sa imo dira ginasaligan nga tawo. Agod nga malikawan nimo ya ang ginatawag bugos. Sa mga Taurus, lucky numbers 53, 26, 49, 11, and 44. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Hatagan importansya ang imudra yang nga mga ginansya. Hindi pagkalimtan, pagpasalamat sa mga tawo nga nagapalangga sa imo or sa mga tawo nga naga-care sa imo. Sa mga Gemini, lucky numbers 43, 36, 59, 12, and 41. Shocking pink is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, hindi pamatian dira ang mga nagapangguba na bala or ginatawag chismis, bangod, butang dalon ka lang na sa kalainan. Dalon ka lang na sa kalainan o kon kapahamakan. Sa mga Cancer, lucky numbers 33, 46, 58, 11, and 22. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Mabinungahon ang imuya online delivery services, pero ang panugyan lamang, tipid lang sang imo yung mga ginagasto dira, no? Hindi basta-basta or hindi mang pinagusto sang bakal. Basi kibot ka na lang na gamit mo na bala ang kuntani. Imo yung imo nga tawag na? Ang imo balang ginansya. Ang ginansya, dapat isipon mo na yatanan. Antes ka pa man mag-decide sa paggasto. Sa mga Leo, lucky numbers 23, 36, 48, 15, and 51. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, hindi na pagpadakua ang problema. Ikawan, ang sobra-sobra dira nga pagpamensar sa mga bagay-bagay kun kaisa, gamay man ang issue, padako mo imo ya. Mag-relax. Sa mga Virgo, lucky numbers 13, 26, 56, 31, and 14. Caramel brown is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Masadya nga event ang imo ya ma-experiensyahan. Kag masira mo. Siling bala close negotiation. Pangod iya sa maayo man nga detalye kapag explicar nimo. Sa mga Libra, lucky numbers 53, 36, 49, 12, 21. Ruby red is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:46 na kita. Standby sa akong nga pagbalik para sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Para naman sa itong coffee break. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon
radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanan, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus, o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian.
Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Bukas ang mga panibago, yung mga oportunidad na makabulig agud nga maangat ang imundra nga pala nga buhian. Pero sa mga Scorpio maghalong lang sa tanan iya nga imundra kaladtuan. Sa mga Scorpio lucky numbers 23, 37, 52, 55 and 11. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, ikonsiderar ang imo yang ikaayong lawas sa tanan nga oras. Importante ina, no? Importante nga malayo sa balatian agud nga mapadayon ang imo dira nga mga ulubrahon. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 56, 28, 12 and 21. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, magabaton ka dira sang appreciation na sa imong kaistorya. Inspired ka bangod man sa nabato nimo iya nga suporta sa imong mahal sa kabuhi. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 46, 38, 12 and 31. Mocha brown is your lucky color. Standby danay sa aton mga ka-action. Padiri kita sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, diri kita anay sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa ilihan naton ang mga Aquarius, Enero 20, tubto Pebrero 18, may permahan kamo sa karon iyang kontrata angot sa bag-ong produkto nga iga-endorso. Halungan lamang ang imo dira nga credit card. Sa mga Aquarius, lucky numbers 23, 36, 49, 15, and 51. Brandy yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, hindi dira pag hinulsulan. Hindi dira dapat ka magkasubo man. Kung may mga abyan nga gulpi na lang,
nangindulaan sa imo yang nga panulukan. Kaya man, kung sinuda ko no ang nabilin, muna ang matuod nga nagapalangga sa imo. Sa mga Pisces, lucky numbers 33, 43, 58, 12, and 22. Cherry red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Makabulig ang imo dira yung mga maayo nga binuhatan para man sa masadya nga pangabuhi. Subong man ang panahon para nga magpatawad. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 56, 49, 13, and 41. Cyan blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 3:03 na kita. Kag-amo yato ang aton iyang nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Biyernes. Kag sa siningat tinion, tiyo naman sa pag-say goodbye ni Inday Ann. Sensya gid action nam sa lapaw-lapaw ko oras. Pero antas ang tanan diri kita adnay sa aton iya Bible verse of the day. Gikan sa James chapter 1 verse 6. But when you ask, you must believe and not doubt. Because the one who doubts is like a wave of the sea blown and tossed by the wind. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, inaman ninyo lagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.